Dayad nga adlaw siya tanan. Kag subong nga adlaw, gapa na kayon kami halin kami subong sa Carles, Iloilo. Diin halin sa Carles, Iloilo. Dulong kami sa San Rafael, Iloilo. Kung inyo makitan, tanon ang timpo. Inyo man makitan ang kanagmi. Sa dalan nga amon makitan. Ang purpose ang akon video, di lang ni para sa akon, kundi para ni sa tanan ko nga mga viewers. Mga lugar nga amon ginakadtuan, mga viewers ko nga wala pa nakakadto, hindi nyo na isipon nga magkadto pa dire. Inyo na makitaan. Ano ang akon nga mga nakitaan? Daang inyo makitaan kung kamo magkadto dire. Pinaagi sa akon mga video. Kita ko sa inyo ang bilog nga Iloilo. Aton pagulpihon nga libot. Kay daw tama ka kapigid. Aton nang isa-isahon ang mga lugar nga aton kadtuan. Tamtangga pa na kayon kita. Ako nang ibidyong tanan kag inyo gid tanawa. Pa-shout out ana kita sa aton mga viewers kag followers sang makadali. Aw naton nga shout out Samuel Balaba, Vince Lusada, akon pa kaysa Gina Jen Lasuna, kay Mapa GDM Inday. Mga shout out si John Paharilla, ching from Saudi Arabia. Diin permi naga-share sang aton mga post. Tat man naton si Merjin Garcia, Nino Sawa, Anthony Di Pedro. Aton mga shout out ang mga tropa naton dira sa Kalinog. Aton si DC Katig, muna aton mga amiga. School pa ko dira sa Kalinog. Shout out makay Suset Pinado, subong naga-nurse sa Kalinog Hospital. Kaupod ang akon second cousin nga si Lobel Caballero. Shout sa inyo, tugid ang mga taga-hospital dira. Ako may shout out si Iris Solano Pascual. Shout out man aton si Baby Mirasol. Shout out makay Brando Fundal, Milo Daraog, Is Gumban. Iya ginapa shout out ang mga Castor family sa Kalinog. Shout out makay Gilbert Gardose. Shout out makay Jasper, Fanny Lorelia Ambay, Renan Losada Castor, David Lorelia. Kag karon ari na kami sa Banwasang San Rafael. Ang aton target, permi nga ginakatuan sang tanan. Ang mataas nga porsyon sa San Rafael nga may ngalan nga San Rafael. Tao tanay si Ray Casiple, John Jeremy Casuno, Rodney Balagay, sing from Quezon City. Shout out makay Mercy Esposo, out makay Connie Suguan, DJ Patriarca. Kung inyo makitaan, medyo nagabaha-baha ng gilid. Mga dalan, To Aluen, Milo Lavilla, Arnold Pama, Derwin Cabarok, Rodrigo Suay, Ingia, Kylie Castor. Sa mga shout out ang mga Catalonia family, Rosalie Castor, Jimer Katanyag, Tariola Manusa, Marites Pites, kag kay Martin Losada. Shout out makay Rex Katikista, Lovely Kanha, Ise Kasipli. Yag nga shout out ang Libuna Kasipli family, kag Kabunlawan Lambunaw. Shout out makay Ogilagkar, Rosalie Castor. Yag nga shout out ang Castor Losada family, diyan sa Tuyungan. Shout out makay Adrian Paragon, Reynold Lubuna. Yag nga shout out mga Libuna family, Eldian Hagoren. Shout out Delta Lob, John Mark Latosa. Shout out ang mga taga Lambunaw noon, Barangay Kagisanan, Porti. Mark Lasarte Cordero, shout out. Buna Wilmer, shout out. Alex Salvio, mo niyang classmate ko, taga Lampaya. Caballero G. Mark, shout out. Rave Guts Catalonia, shout out. Uwe Langkoy, Eyeng Herman, out sa Kalinog Public Market, Specialist Isdaan. Shout out makay Felix Caspillo, Emer Katanyag, El Nasir Cado, Idol Lilian Bugnot, shout out. Laco Pira Castor, shout out. Helen Lapatar Laudato, shout out. Mga Laudato Lapatar family sa Impalidan Kalinog. Jen Lago Chiba, shout out. Reggie Selbo, shout out idol sa Malitbog Ilawod. JMJ Katipunan, Cabana Dailen, shout out. Taps Panabi Gigato, shout out idol. Saldi Ligo, Janly Sorongon Daraog, Luther Bagunok, Noy Lavinte, Joserin Carigay, kag kay James Cyril Katipunan. Ila Pilostrato, shout out. Kag kay Antinita Labiscase, Milania Pilado, Ina Gallego, Lance Dump, Pasinteñales. Shout out ang mga taga Gama Grande. Jamie Kagura, Castor, welcome back to Dubai idol, salamat. Vera Pareño, shout out. Pantua, shout out from Iloilo. Kagay Michael Baldiser, Lia Caro, John Palabrica, Sheila Maramag. Kagay shout out ang bata niya sa Dubai idol, salamat idol. Kitay kami dis Dubai ah. Karon ari nagima kami nagabot na sa San Rafael kung diin sa mataas nga porsyon. Inyo makitaan tama ka nami dire kag kabugnaw sang hangin. Roger Pastrana, shout out. Kate Estribo, Mochi, Dagola, Tonya Dagol, Talatombo, ni Orica, si Ramel Labordo. Inyo makitaan kung dire na kamo si babaw sang San Rafael. Inyo makitaan kadamo man sang mga kalanaan dire. Inyo makitaan dati nga San Rafael tama ka bag-o ang pinta. Subong medyo nagupas ang pinta sa kadugayon. May ginaulan kag ginainitan. Pero inyo man makitaan nga tama kadamo ngat mga tawo ang nagakadto dire kag magpa-picture. Pre mag-group picture na ang bilog nga pamilya sang akon asawa. Kadamo galing nga pamilya. Taot dyan sa dunya sa pamilya sang akon asawa. Nga Lanaria Lardera pamilya. Pre sa tao tanay si CJ lang sa muamwa. Dlay man nga basahon ang imong ngalan idol. Indolf Gonzales, shout out. David Bunar, Rodalyn Matias, Chiel Love Ayla. Aton mga shout out si Maria Laila out from Kuwait.
Ben Rodriguez, Carlos Icamin, Inalin Mondinido, Caro Lare, Uwe Amigable, Ilan Losada, Jade Violata, Puerta, Kagkaywo Waros, watching from Qatar, Rosel Parciliano, shout out, Anilin Siles. Pagkaroon aray na kami, una kantuan ang si babaw dito nga si Papa Jesus. Tama nakalayo halin sa kalsada, o aton nga kantuan. Tanggalakat kita mang shout out ana kita. At kay Anilin Siles, El Capada, Jumela Pinida, Audia Kagali idol sa Dubai, dan makita ta ikawa. Alhamdulillah, alaikum idol. Tala idol, kita dire sa Satwa. Ako Satwa, Makay Maria, Jocelyn Amorin Lakatan, si Servito, Che Pinida, idol Lari Panagiton. May kadamo aton na shout out. Sa mga viewers ko, hindi lang kamo magkataka kung kadamo gid aton gina shout out. Ay balaan nyo man nga kamo nga mga viewers ko kag akon mga followers. Palangga tagi kamo tanan. Kan sa kadamo sa inyo gina shout out ko. Waay gid ako nagakataka nga mag shout out sa inyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Kung hindi tungod sa inyo, hindi man magdamo, ag magsikat ang aton nga ngalan. Ni ginatagaan ko gid kamo tanan ka importansya. Gi sa inyo sa pag-share sa akon video. Upang ang mga tawo makakita sa aton. Karon ari kami sa may kalanaan. Kung diin inyo makitan, tama ka baskog ang hangin kagkatugnaw dire. Inyo makitaan daw puro na lang bukid ang palibot. Hindi ka magpati nga ari ka sa San Rafael no. Angay nga ato ka sa Tagaytay or ato ka sa Bagyo. Siyempre permi sa aton ang aton nga bata nga lalaki. Tama ginaton ka palangga ang aton nga bata. Anya maginikanan, ang mga kalalakihan, yun nga tandaan. Kaang bata nyo, ay kung ginapalangga yung inyong mga bata, an inasang mga bata kag maadap. Tubtob sila magdalag ko, tip nila ina ang pagpalangga nga bilang is ginikanan. Ang aton nga priority gid permi ang aton pamilya. Aton nga mga bata, asawa, nanay kag tatay kag aton pamilya tanan. Karon i-try naton nga sa kaon dire. Igani naton kung masaka man sang aton nga lawas. Kadalag ko na gid ang aton nga mga busong or aton nga tiyan. Ala ko kabalo kung pila ka step kadto si babaw pero medyo mataas ni. Sa porsyon nga nani sa tunga-tunga. Daw ginalagas ko na lang akon paginawa. Gali kung wala ka na anad kalakat it malayo. Taklad sa mga takladon nga tama kataas. Tama ka worth it. Kan ginhapo ka or ginkapoy. Pag abot mo si babaw, matanggal man ang imo nga kakapoy. Imo makitaan ang mga gwapahon dire. Hindi lang gwapahon imo makitaan, madulag ang imo kakapoy. Teka sa ibabaw. Kay kanami isang view imo makitaan si Dalom. Tanawa bala si Ise oh. Ang bata sa akon nga bayaw. La nadlok magkadto dira. Nga tama ka danlog. Aw, inday gamay mo lang as maulog as Dalom tama ka taas. Kadami gid tanawon pag-ari ka na si babaw. Imo makitaan ang sa idalom nga mga pamalay. Kag kalsada. Ano-ano lang nga ari ka na sa ginharian. Tanawa ang mga dalan si Dalom kay liko-likoon. Kung wala lang ulan, damo diri nga mga motor nagabangking-bangking dire. Pag-ara si Dalom ang aton nga ginagyan, tama kalayo. Pro aton nga ginkantuan dire para aton na makitaan kung ano ang dire sa ibabaw. Pre gusto naton nga makitaan ang aton nga mahal nga Ginoo nga ari dire sa ibabaw subong. Kung diin damo gid katawo ang nagapa-picture sa iya. Kag kanami gid kay si babaw sang bukid may ara nga Ginoo. Kag-ari naman kami nga magpamilya. Kag karon uksunay naton ang aton kalo para aton nga mabatyagan ang katugnaw sang hangin nga nagadapya-dapya sa aton ulo. Aliwat sa mga followers kag mga viewers ko, madamo gid nga salamat. Inyo nga adlaw-adlaw nga pagtan-aw sa akon mga video. Kag pag-share, like, comment sa aton mga video. Ama gid kadako nga mga bulig na. Kag gabay pa nga yara lang kamo. Maayo nga kentangan kag mayad nga panglawason.